Ang pagtuon subong, isa naman naton kakahigayunan nga maka-review, makahusisa, makatuon sang aton nga leksyon sa eskwela sabatika. Ini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Kag sa siningation, mga kauturan, ako si Pastor Luisito Tomado, kag sa siningation, nagakalipay ako nga sa ikadua ang akon nga upod mga kauturan. Amugid ang aton nga pastor sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang liwan si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. Yeah. Mga kauturan, sa hindi pa naton basahon ang aton nga leksyon, ang aton nga sadsaran nga teksto, sa liwat nagapangabay kami mga kauturan. Hindi kami mahuya kay aton gid ni kinahanglanon isa lang ang amon kamera nga ginagamit, maayo lang kay kabalo ni ang amon nga mga cameraman si Sir Elberry Tapaya, si Engineer Frederick Linatan, Sir Ayan Banjula, Lori Toki kag magagamit-gamit sang kamera mga kauturan nga as if daw dua tatlo ka kamera ang nagagawa, but in reality we have only one camera. So we need more cameras mga kauturan. Gani gapilar kami nga base may mga gagmay kamudra nga maka-contribute nga mapadala para nga magpadayon ang aton nga programa. Kabay pa mga kauturan ang Ginoo magapakamayo sa inyo. Kag siliwat nagapanamyaw kami sa atong mga pastor diri sa Negros Occidental Conference, ang atong mga pastor dira sa Southern Mindanao Mission, kag sa West Visayan Conference, ang aton mga pastors dira nga nagatext nga nagapasalamat nga may programa nga inilonggo nga leksyon. Kay ang kalabanan nga mga reviews ng leksyon nga makita naton sa YouTube kag sa mga Facebook, English, kag of course may Tagalog kita kag Cebuano. And this is for the first time nga may ara kita nga hiligay nun nga review. And then nalipay ang aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan nga naka-insindi inilonggo, kag amo na nagakalipay sila nga nagasunod sini nga bisan sila ga-drive, nagakaon, nagahigda, makita nila kag pamatian nila ang review sang leksyon sa kada simana. And dalayawon ang Ginoo sa sini mga kauturan. Gani kabay pa nga aton padayonon kag aton suportaran ini, kag paibalan nyo man ang iban nga wala pa nakahibalo, so that many will enjoy and will benefit sining aton nga programa diri sa Central Philippine Adventist College. Apang sa hindi pa, aton ana idoko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, nagapasalamat kami nga ikaw gid upod namon, kag magahatag sa amon sing kaalam, kag inog halangop, kag ang imubalaan nga espiritu magaupod sa amon sa siniging nga tiyon, sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Yeah. Pastor, ang aton sadsaran nga teksto nga makita naton sa Roma 3:28. Nagasiling diri, kay ginaisip ta nga ang tao ginapakamatarong paagi sa pagtuo, luwas sa mga buhat sang kasuguan. Ang Dios magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Pastor Duroy, exactly 500 years, more or less. Oo, Pastor. Not necessarily exactly, but more or less 500 years ago, ang 95 theses nga amo ang tayog sang Kristyanismo in the guise of Catholicism. Yeah. Kag no less than Pope Leo sang 1520 naghatag sang decree o kon bull ginatawag yes, nila, Pastor. Bull nga nagakontra sang teaching ni Martin Luther. But Martin Luther himself, in the eyes of many, ginsunog yato ang kapi. Balos man siya, Pastor. No? Balos man siya. Amo na mga kauturan ang si Martin Luther, with all sa iyang pagpati,
nga ang sentro sang balaan nga kasulatan is righteousness by faith. Nga justification by faith. Nga ginpakamatarong kita pinaagi sa pagtuo. Hindi sa mga rituals kag sa mga seremonya, mga misa o kon mga nga klase sang paghalad kag pagsakripisyo. Ukon sa aton nga binuhatan, Pastor. Sa Bisan aton ano nakaayo. sa aton nga binuhatan. So, amo na mga kauturan kag pastor ang aton nga introduction nag-introduce siya sang substitute. Nga ang tao hindi mapakamatarong, hindi makaluwas kag makatinlo sa iya kagalingon unless another life is being sacrificed. Kag amo nang ginatawag nga substitutionary sacrifice. Ang aton dugo naton hindi makaluwas sa aton. It is another blood. Gani amo to sa sanctuaryo ang blood sang kanding kag sa mga karnero. But not the blood of the sinner himself. So, amo ni ang punto sang aton nga justification by faith nga si Kristo nag-offer sang iya kaugalingon nga dugo para lang nga maluwas kag mapasaylo ang isa ka katawo ukon ang mga katawan. Yes. So tuwa na, Pastor, ang inibalang ang justification o kung ginpakamatarong paagi sa pagtuo, ini siya sa korte nga setting, Pastor. Yes, sa korte. Nga daw may isa ka kriminal, Oo. dayon guilty gid siya. Guilty siya. Apang may nag-abot nga substitute Oo. nga handa Ako, man na ako lang. maghatag sa kagalingon para sa sadto nga kriminal. Kaginbaton. Ginbaton. So ang iya nga record, Pastor, nga perfect, himpit, amo ang ginhatag niya dito sa Ginbaylo. kriminal. Ginbaylo. Kag ang yadto nga kriminal, ginpatawad, nakabuhi, pero ang napatay, kato nga substitute. Yeah. Kag amo na pastor ang nahitabo sa panahon sa paglansang ni Kristo sa cross. Exactly. Oo. Duwa si Kristo kag si Barabas. Aha. Si Barabas nga criminal yet na free na libre, si Kristo nga wala sala amo ang lansang sa cross. Yep. Okay. So, mga kauturan, let's go ahead sa aton nga leksyon sa Sunday, the deeds of the law. Yeah. Ang mga buhat sang kasuguan. Pastor, what is your understanding? Ano ang imo di nga punto nga ma-share sa aton mga kauturan sa Sunday naton nga leksyon? Kinahanglan maintindihan naton, Pastor, ang background sini. Yep. Ini bang deeds of the law. Yep. Kay ang nabalaan gini kag mo ning kinabuhi sa mga Hudiyo Yes. nga ginasunod gid nila ang kasuguan kag amo na ang first 5 books kag ang bilog nga Old Testament. Old Testament. Nga sa ilang pinulungan, Pastor, gitawag nila Tanakh in the Hebrew language. Yes. So, dayon ang ilang pagtuo, Pastor, nga sa pagsunod, no, sa kapinagid sa panahon ni Jesus, nga ang mga Hudiyo nga silang pagsunod, pagtuman sa kasuguan, mahimo silang matarong. Matarong. Oo. Munang maluwas sila, mahin matarong sila sa Ginoo, mapatawad sila. Siling ni Paul, hindi ni siya amo. Kay hindi na ining deeds of the law, hindi na siya function sa kasuguan ang pagpatawad sa tao o kung paghimo sa tao nga matarong. Yeah, okay. So munang bisan sa bundok, kung kita mga kauturan, kung sunod kita sa kasuguan nga may panghuna-huna bisan ano kagamay nga ini makapamatarong sa aton, kaangay lang ina sa panghuna-huna sa mga Hudiyo sa una. Yep. So, amo na mga kauturan, at least ato na hangpan nga ang huna-huna sa mga Hudiyo sa ilang Judaism, sa ilang religion, Judaism, nga ang ilang ginahimo nga mga pagsunod sa mga amuni, mga ginagmay dinalagko nga mga pagsulundan will make them righteous before God. So amo nang ginatawag naton ang buwat sang sugo, sang kasuguan. Nga hindi makapatarong sa isa katawo. Yes. Kag ang kasuguan wala sing mahimo nga magmatarong sa tao. Is that correct? Yes. Correct, Pastor. In fact, ang ilustrasyon nato dira, Pastor, ang inibalang symptom sa balatian, ining symptom sa isa ka tawo nga nagmasakit, hindi na siya makaayo sa balatian. Ang symptoms nga nagguwa
But lang silingon nga nagkinahanglan sa medisina. Medisina. Oo. So kung maingon magsiling kita nga ang pagsunod nato sa kasugan among makaluwas, kaangay la na nga ang symptom among makaayo. Hindi gid. Apang ang symptom niya magatudlo lang nga kinahanglan gid ang balatian ay ara ng balatian ayuhon gid siya. So amo na ang purpose ang kasuguan, hindi siya makapatawad, apang makapakita lang sa aton sala, sa aton guilt. Okay? Tapos ini magtudlo sa aton sa bulong. Sa bulong. Pastor, sa sa aton nga antidote. sala. No, sa bulong. Na. Sa Monday, Pastor, arada ang bulong. Ari ang bulong. The righteousness of God. Sa piyak, ang deeds of the law. Nga ang buhat sang kasuguan, nagapakita lang amuning balatian mo. So, Yes. sorry, Pastor. So, in short, Pastor, ang solution sang sala, hindi ang deeds of the law. Hindi. atong binuhatan. Hindi binuhatan. Bisan ano na siya kaayo. Yep. O kung ano na to katutom. Apang ang pagkamatarong, sa gisiling mo, Pastor, diri na ata sa bulong. Yeah, arita sa bulong. The righteousness of God. Mga kauturan, the righteousness of the law. Amo na ang panguna-huna sang mga Hudyo. Nga ma-justify sila, nga amo na nga ila gina-practice. Versus the righteousness of Christ. Amo na yung aton nga Monday nga leksyon. The righteousness of the law versus the righteousness of Christ. Nga ang righteousness of Christ comes from God, hindi aton. Ang aton lang ya, Pastor, is to accept. So, Dok, ang ining pagkamatarong sang Dios sa gisiling mo, amo ni ang bulong sang sala. Kay nga amo lang gini ang mabaton sang Ginoo. Kag ini nga pagkamatarong hindi naghalin sa aton sa Ginoo siya. Siya ang naghatag sini. Oo. Siya ang naghatag sini kag amo man lang ini nga pagkamatarong ang pagbatunon sang Ginoo. Ang iba hindi gid mabaton. Hindi iban nga pagkamatarong. Yeah. Only the righteousness Yeah. of Christ Kag is acceptable before God. Yes. Kag ina nga pagkamatarong Pastor, tuo Dok, ini nga pagkamatarong sang Dios gin kinabuhi ni Ginoong Hesus ang diri siya sa Sa duta. duta. Kag kun aton ini batunon, mangin aton ini nga pagkamatarong. I would like, Pastor, to quote the writings of Mrs. White. Yeah. Sige, Pastor. There is a selected messages, book 1, page 363. The law demands righteousness. And this the sinners owes to the law. But he is incapable of rendering it. The only way in which he can attain righteousness is through faith. By faith, he can bring to God the merits of Christ. And the Lord places the obedience of His Son to a sinner's account. Kanami nga, wala gid kung righteousness ang kasuguan, may utang ta sa sala. Pero in reality, hindi makabayad ang makasasala kung ang kasuguan ang paghahambalan. Ang iya lang mahimo is the righteousness pinaagi sa pagtuo. Kag ini nga righteousness pinaagi sa pagtuo iya ni Kristo. Kag ang merito, ang kaayo sina nga ginhimo ni Kristo ginbutang in His place sa iyang account. May utang siya, di ginbayran ni Kristo. That's the point. So kanami ina siya, Iya Pastor. kanami nga Kag nagsiling dilan. pag diri ang isa nga daw gid bala makapalipay sa aton, nagasiling diri nga kun aton inhimo Pastor, nga batunon naton ang pagkamatarong, ang kabuhi ni Ginoong Hesus subong aton personal manuluwas. Ang paghigugma man sa amay sa iyang anak, amo man na ang iyang paghigugma sa aton. Ay kanami, Pastor. I like that point. Amo gid Pastor, no? Yeah. Pao ano ni kadako nga maayong balita. Why na makalabaw pa sini Pastor? Bisan subong Pastor, hindi ko ni maintindihan paano nga ako makasasala nga higugmaon sa amay, nga kaangay sa iyang pahigugma sa iyang anak. Paano? Kung ato lang batunong, ato lang ang mabatunong ang iyang. Daw kabudlay, Pastor, but at least ang Ginoo ang Biblia nagambal sila. Oo. And then we don't have any business to Yes. disagree. Yes. Because what God said, let's believe it. Okay, by His grace. Sa iyang lang grasya. Ang punto diri nga ako nakita isa, Pastor, ka punto is that pinagi sa grasya, pinagi sa bugay nga ginhatag sa Ginoo, we are considered. We are pronounced, ginkabi kita, ginkilala kita nga righteous. Pinagi sa bugay kag ti
ang isa pa gid nako nakita, pastor, nga punto diri nga ang justification is an act of the past. Ang pagkamatarong. Nga ang pagkamatarong is an once in a lifetime experience of an individual. Ang punto diri pastor nga daw may term kita sina nga budlay nga hindi siya common bala sa English pastor, ang gitawag nga punctiliar. Oo. Nga kun ang daw punctiliar siya nga daw ang usually ang punctiliar pastor daw period bala specific. Specific. Oo. Period siya. In the sense nga kung ang tao magbaton sa Ginoo, at that time patawaron siya sa Ginoo, kag ang iyang ang pagpatawad sa iya amo ang pagpakamatarong sa sina nga tao. So naangot gining duha pastor in justification and righteousness. Yes, So, go ahead, pastor. sang ginpatawad ang tao, mangin righteous siya. Yep. Paagi sa pagtuo sa bugay sa Ginoo. Kay ti sang sa bangod sa bugay sa Ginoo ginbaton ang iyang pagtuo paagi kay Jesus. So sang ginpatawad siya pastor, nangin balaan siya. So mo naangot ining duha bisan sa original nga pinulungan. So kung ang isa ka tawo mangin righteous, but silingon at that point ginpatawad siya. Apang sa tawhanon naton pastor makasala kita. Yep. So hindi but silingon nga even though past siya, nga past na lang gid. Past na Pwede lang siya gid. pastor mangin masulita. Masulit siya. Oh, in fact, every day bangod nga makasala pa kita, we need to be justified. Justified. Oh, we need to be made righteous. Made righteous. Pero pastor, sa theological nga term, may ara kita nga justification, sa English, sanctification and glorification. Glorification, Yes, oo. that's why. Ang punto dira nga kaisa na hitabo sa tao, that's justification. Oh, pero ang justification, it is not only once sa isa ka tao may tabo. There might be another justification. But ang aton daily nga pagpuyo sa Ginoo is sanctification. Okay. Amo nang pagtubo ta pastor. Pagtubo nga mangin kaangay sa mangin Ginoo. kaangay ta sa Ginoo. Okay. So at least ang tao nga nagbaton kay Kristo naka-experience siya sang justification in his life. And then kag gumagpadayon siya pag-alagad sa Ginoo, may mga sala siya, but that is the process of sanctification. Yeah. Pero kung totally dula naman siya, he will again experience the process, the stage of justification. Nga outright forgiveness of what you have done. Yes, pastor. So tanan pastor ining ginasiling mga justification, sanctification, kag glorification amo ni experience of salvation. Yes, O amo ni siya ang atong experience siya sang kalawasan. So, amo na pastor, we are made right, we are justified, no? Ang punto amo na ang gina-emphasize, gina-dulong gid ni Pablo sa mga Romanhon nga mga kauturan. Yes, gin-impute, ginbutang ang pagkamatarong bisan kamo mga makasasala. When you accept Christ, immediately you are made righteous. You are justified, considered as righteous. Immediately. Yeah, exactly pastor. Kag may isa ka dinalan diri pastor nga daw na dako gid nga maayong balita siling pastor sa previous niyang lesson review daw matumbo kay daw malumpat ka sa kalipay bala nga siling diri kun aton experiencehan ining justification kun batunon ta lang si Ginoong Hesus kag kita iya nga pakamatarongon paagi sa bugay kag paagi sa aton pagtuo, it's as if pastor that we have not sinned even before the eyes of God. Yep. Nga daw wala ta nakasala bisan ka isa, no? Himpit gid pastor ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Matabunan gid niya ang mapapas gid niya bala ang tanan naton nga sala. Nga bisan isa lang kagamay nga toolbox ng sala hindi makita. Everything is one. Oh. Kaya kung isa para balas pastor sa mga advertisement sa mga television bahin sa mga habon nga amo ni nga habon kay madula pero may isa pa nga nabilin. Hindi gid 100% nga nadula ang imong nga buling. Kay may isa pa o duha ka mga tulbok. Doon nakuha ang kadam-an pero may isa nga duha ka tulbok. But iniya everything is clear. 101%. We praise the Lord, pastor. Yes, ang Leon. Sa aton nga Wednesday, Miyerkules naton nga leksyon, pastor, the righteousness of Christ. Pero sa wala pa naton ini ma-discussan, pastor, may aral lang ko punto, Yossi. Ang aton nga taping is gaining success.
Amen. Damo sa Praise the mga Lord. naga Facebook, naga message nga ga-enjoy sila kag they are using it sa ilang nga Sabbath school both Amen. sa Guwa kag sa sulod sang Pilipinas. Okay. Pero pastor, yes, and the word that I use is gaining success. Nga ara nangin successful. I do not know nung sa successful malalampuson. Pero ang ako nakita pastor, nga behind the success are sacrifices. Yeah. Di ari ang aton mga cameramen, ang aton sila ni Engineer Linatan, Sir Elberry Tapaya, Sir Ryan Banjula, aton mga student assistant si Rodel kag si Ruel are sacrificing sa pag-sit up sang mga cameras kag pag-edit sang aton mga gina-tape. You see. And amo man na sa aton sa Ginoo nga ang success naton sa aton nga kaluwasan why taka ang behind na is the sacrifices of no less than Jesus Christ our Savior. So dako gid ang gugma sa aton pastor. Yeah. Bangod sa iyang gugma sa aton. Yeah. Okay. Anong nakita nimo di pastor nga punto sining aton Wednesday the righteousness of Christ? So ining pagkamatarong ni Kristo amo ni pastor ang ginatawag sa English nga propitiation. Oh. Ini nga propitiation nga tinaga nga pulong kaduha lang gid nahambal na nasulat sa or aton mabasa sa New Testament sa Roma 3:25 kag sa Hebreo 9:5. Oo. Nga didto ini nga propitiation giangot ni Pablo didto sa Hebreo didto sa ginatawag nga mercy seat. Oh. Nga diin bala pastor didto sa most holy place ang pari magwisik sang dugo kaisa lang sa isa ka tuig. So but silingon sini pastor simple nga pagasulti nga didto lang ang kamatayon sa atong Ginoo amo lang gid ang makahatag sa aton sang kaluwasan kag pagkapatawaran sa aton mga sala. So Kag ang isa, yes, and then sa dugo ni Kristo, amo na gani nga may word diri nga passing over. passing Siguro dra na nagwa ang Passover naton nga mga isa man na sang isagro sa mga punto. Kag ang isa pagid punto pastor is that this righteousness of Christ is available to everybody. Yes. It is not only to selected few. Yeah, hindi lang sa mga Hudiyo. Kag amo gin-emphasize ni Pablo nga ang iyang pagkamatarong ni Kristo hindi para lang sa inyo nga mga Hudiyo, the chosen generation, the chosen people, but for everybody. Hasta ang mga hintil. Yes, So another point. inibabala pastor nga isa naman diri ka budlay nga pinulungan inibang remission. Atong ginasiling mo pastor nga passing over. Yep. So hindi but silingon nga baliwala lang sa Ginoo ang sala. Gaya nag-pass over lang siya daw ginapiyungan lang niya bala pastor. Hindi ang passing over ang butsilingon sini or remission sa English ang butsilingon pastor nag-pass over ang Ginoo or passing by sa isa ka tawo bangod nga natabunan na ang iyang sala paagi sa dugo ni Ginoo Kristo. So walay pagbilitol sang sala pastor. Oh. So amo lang na ang Ginoo maga-pass over lang sa aton maga-remiss sa aton mga sala kung kita natabunan sa dugo ni Jesus. Yes, kanami nga punto, Pastor. Yes, and that's it. And of course, it is available to everybody. It's available to everyone. Yeah. Okay. Sa atong Thursday nga leksyon, Pastor, ang panahon pirmiga ginalagas kita. Without the deeds of the law. Yeah. No matter how consciously a Jew tried to live, he could not be justified by his own work. Pastor. Yep. Ang may punto kada pastor nga would like to share sa aton mga kauturan sa Thursday nga leksyon. So amo ni pastor ang sa panahon ni ni Apostol San Pablo o kun bisan sa panahon sa aton Ginoo ang mga Hudiyo tama gid kaid-id ang pagsunod nila sa kasugoan agud mamahin matarong sila. Apang actually di man na this is also a distortion daw nagsala na bala sila pastor. Daw hindi gid siya amo ang katuyuan sang even sa Judaism nga relihiyon. Pero daw
through time daw na distort na siya Yeah. ba pastor? Kag bisan anuhon nila ang punto nga bisan anuhon naton sa mga Hudiyo man o kung sa aton subong bisan anuhon ta pagsunod ang kasuguan wala gid sa Why gid siya kaluwasan mahimo? dira. Wala Why gid gid sa sa kaayuhan nga mahimo dira. So amo nang ginatawag pastor nga ang pagkamatarong without the deeds of the law. Kay ini halin lang gid sa Ginoo nga ginhatag sa aton. So bisan ano ka maayo sa tawo, bisan ano ang pagsunod niya sa kasuguan, apang wala siya gabaton ni Ginoong Hesus, subong iyang personal nga manluluwas, wala gid sang kaluwasan pastor. Yeah. Okay. Kag may isa pa gid ko punto pastor sa diri sa aton nga leksyon, perhaps the last point that I'd like to emphasize. Nga ang na ginpakamatarong nga tao, a justified person, is the only one who can keep the law. Yeah. Perti ka namin na siya nga punto sa atong lesson pastor. Yes. Nga ang isa nga ginpakamatarong nga tao, amo lang ang mga katawhan nga makasunod sa kasuguan. Yeah, pastor, ano na nga kwan? Daw budlay ni siya Budlay, intindihan, oo, pastor no. intindihan. Pero bangod nga ang isa ka tawo pastor nga ginpakamatarong na nga siya lang ang makatuman sa kasuguan bangod kay ang pagtuman niya sa iyang sa kasuguan pastor o kung ang pagsunod niya sa kasuguan hindi bangod nga maluwas siya. But is the result nga ginluwas na siya. Yep. So daw ang iya nga panghuna-huna pastor hindi na nga pagamatarungon siya ang iyang paghimo sa maayo o kung pagsunod sa kasuguan hindi na nga manginbalaan siya sa Ginoo apang ini siya resulta lang nga ginluwas na siya na iyang nahibaluan nga ginpatawod na siya sa Ginoo kag naluwas na siya. Yeah. May kanami na pastor nga punto. May nadumduman ko nga isa ka ilustrasyon nga Okay, ako nga ginwali ni siya last time. Nga sa panahon sang slavery sa Amerika. Oo. Oo. Sa auction block. May baligya nga slave nga batanon. Pagsit, no. May Amerikano nga puti nga nagpalapit kag siling niya I will buy him. Akon siya baklon. Pagkabalo sang negro nga slave nga may Amerikano nga mabakal sa iya, nagsinggit siya. Hindi ko magtrabaho sa imo. Baklon mo ko, hindi ko magtrabaho sa imo. Na, pero do wala lang to baliwala lang sang puti nga Amerikano. In the end, nabakal yagid. Napuwersa ang bata, gingapo siya, gindala siya sang Amerikano sa iya nga balay sa mansion. Gawalas siya. Bisan sa sakyanan, gawalas man siya. I will not work. Hindi ko magtrabaho sa imo. Pag-abot dito sa balay, dako-dako nga mansyon, nagdugang nagidsinggit sang bata. Hindi gid ko matrabaho kay kung slave ka, way kabayad mo, trabaho ka lang trabaho. Siling sang Amerikano, pungko. Ginpakitaan niya sang papel. Siling niya, ini nga papel, document ni pirmado sang abogado, nga from now on, you are free. Ginbakal ta ka, kay ang akong tuyo, nga i-free ka. Kag imo ini ang mansyon. Primero, pastor na singgit, nagkuhan siyang, hindi ko magtrabaho. Pagkabaloy ang amo na nag-free na gali siya, kag siyang tagiya sang mansyon, nagluhod siya, kag nagsiling, I will work for you. Do amo ni siya. Nga daw kay budlay sa mga Hudiyo, nga maluwas sila, pinagi sa ila, sa kay Kristo. Di ko na ta-accept. But, siling ni Pablo, the only people who can obey the law are the ones being justified by the blood of Christ. Kay ila bayad sa kalipay nga ginluwas sila ni Kristo. So, obedience is not by force. It is not by requirement. Nga amo ni mangamuyo kagid 20 ka mga Ave Maria 20 ka mga amo ni so that you will be saved. No. It is by love. Kag sa dugang tiya pastor, amo ni man ang inibala nga problema pastor nga damo nga mga Kristohanon nga sa sini nga sinulat ni Apostol San Pablo nga sa Roma 3:28 nga nagsala ang ilang pag-intindi pastor. Nga ano dok nga siling sila nga wala na gid. Ang atong himuon lang tuo lang ta sa Ginoo. Di na ta Mag-question. mag-keep sa kasuguan. Yep. Wala na yung pagsunod sa kasuguan. Apang salain na nga panghuna-una pastor kag salain na nga pag-intindi sa sinulat ni Apostol San Pablo. Kay wala gid
again, it is really impossible. Kag hindi ina ang function sa law sa pagluwas sa tao. Magtudlo lang siya paano nga ang tao nagkinahanglan sa kaluwasan. Sa kaluwasan. Oo. Ang function sa kasuguan nga magtudlo sa imong wala ka sang kaluwasan. Desperate ikaw. That's why you need somebody to get away from your situation nga desperado ka, hopeless ka, despondent ka in other term nga ito magamit. So amo na ang function sa kasuguan. Hindi man nato na sa sunod nga semana pastor amo na sedra ang function sa kasuguan. Kay silang ni Pablo ginapangwala tabalang kasuguan tungod nga may pagtuo malayo ina. So in other words, we cannot cast away the law. Yeah. Kay tungod nga si Kristo amo na manluluwas ti wala na lang kasuguan. No. Silang ni Pablo. The law is still there because the law has its own function. Christ has his own role for the salvation of man. Yeah. Ay dugang lang kung isa ka punto pastor, Yep. hindi ba lang pagkamatarong paagi kay Kristo kag justification by faith. Ang punto diri pastor nga ang di mahimo sa ang gihambal nimo pastor ang di mahimo sa kasuguan. Pero ang kasuguan may mahimo man, no? Ang mahimo sa kasuguan hindi ang pagluwas sa tao pero magpakita siya sa pagkamatarong sa Dios. Kay kinaugali ini ginpahayag niya pastor ang kinaugali sa Ginoo. So muna mo balik ta pastor didto sa ginahambal ta nga ang tao lang nga ginpakamatarong sa Ginoo ang makasunod sa kasuguan. Bangon ka kung isa ka tawo magbato na sa Ginoo, yara na si Kristo siyang tigipusoon. Oo, wala niya ginauna na niya nga luwason niya ako gulingon paagi sa pagtuman o kung ano nga maayo nga buhat. So siya lang gid pastor kay naluwas na siya ang Ginoo ayaran na siyang tagipusoon kagabuhi, ginbaylohan na siya paagi sa Ginoo kay siyang balang espiritu. So siya na ang natural niya nga masunod niya ang kasuguan kay spiritual na siya pastor. Yeah. Di na siya hindi na siya ang unod nun nga kabuhi. Okay mga kauturan, ang atong leksyon sa sining semana is justification or righteousness by justification by faith. Yeah. Pastor, in a sentence or two, what is justification by faith? Okay. Yes, a short summary of justification by faith. Okay. Ining justification by faith, amo ni siya ang paghimo sa isa ka tawo nga matarong sa atubangan sa Ginoo. Paano ini siya mahitabo? Paagi sa baton sa sina nga tawo sa atubangan sa Dios sa kabuhi ni Ginoong Hesus nga mahintalo sa iya. Kag siya mangin matarong na. Kag ang tawo nga matarong pastor amo ni ang tawo nga makaatubang sa Ginoo kag iya nga luwason. Kay ang Ginoo kalayo ang mga kasasala o masunog sa iyang atubangan, balaan siya. So again pastor, ini nga pag justification by faith amo isa ka paagi naman amo ini ang pagdula sa bugal sang tao. Oo. Kay hindi gid niya mahimo nga maluwas na iyang kaugalingon. So paagi lang gid sa pagkamatarong paagi kay Kristo. Mga kauturan, again, siguro wag ginamon mahatag ang tanan, but nevertheless, amon ginplastar sa inyo ang mga major nga mga puntos ang aton nga leksyon sa sining nga semana, justification by faith. Kabay pa nga ang Ginoo magapakamaayo sa mga leksyon nga inyo natunan ang mga leksyon nga aton nahigtan, aton nakuha, aton nahulik kon sa mga mananagat pa kag ina aton siya gamiton sa patinad kag dugang sang aton nga pag-alagad kag pagtuo kag pagsalig sa Ginoo bilang aton manluluwas. Magaduko kita makaturan sa aton mga ulo aton pangabayon si Pastor Duroy. Amay namon nga langiton. Nagakalipay, nagapasalamat kami sa imo sa bug-os namon kabuhi. Bangod sa dako gid nga gugma kag kaluwasan nga ginahatag sa tagsa sa amon paagi sa pagtuo. Ginoo amon ginabaton sa Ginoong Hesus subong amon personal manluluwas kag manugkari nga hari. Kabay pa Ginoo ikaw magabaylo sa amon nga agod kami mangin kapawa kag mangin asin sa mga tao nga palibot sa amon. Kay ikaw gid ang mahimaya Ginoo. Salamat sa dako nga kaluwasan kag hatagi kami sa balang espiritu nga maginyara, magakabuhi nga ang matarong sa imong atubangan. Ini tanan na mo gitugyan pasalamatan sa matamis nga ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen.